Exodo, Kapitulo 8. Ang mga paka. Karon ang Ginoo nagsiling kay Moises. Kadtoi si Paraon kag singga na siya. Amoy ni ang ginasiling sang Ginoo. Palakta ang akon mga tawo, agod makasimba sila sa akon. Pamati ka. Kung hindi mo sila pagpalakton, halitan ko ang bugos mga pungsod sing mga paka. Ang suba mapuno sing mga paka. Magahalin sila sa suba, kag magasulod sa imo palasyo, sa imo kwarto, sa imo katre, sa mga balay sang imo mga opisyales, kag sang imo mga tawo, sa imo mga dapog, kag sa imo mga lamasan sang arena. Magalumpat sila sa imo mga tawo, kag sa imo mga opisyales. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, singga ni si Aaron, ibayaw ang imo sungkod sa mga suba, sa mga kanal, sa mga puno, kag patakasa ang mga paka sa duta sang Ehipto. Gani ginbayaw niya Aaron ang iya kamot sa ibabaw sang tanan nga tubig, kag ang mga paka nagtakas ka nagpuno sang bugos nga duta. Pero ang mga salamangkero, paagi sa ilang mga magic, nagpatakas man sa mga paka sa duta. Si Paraon nagtawag kay Moises kag kay Aaron nga nagasiling, pangamuyo kamo sa Ginoo, nga iyakuhaon ang mga paka sa akon, kag sa akon mga tawo, kag akon sila palakton, agud makadulot sing halad sa Ginoo. Nagsiling si Moises kay Paraon, suno sa tion nga luyag mo, singga na lang ako. Kung sano ako mga muyo tungod sa imo mga opisyales, kag sa imo mga tawo. Agod ang mga paka magahalin sa imo, kag sa imo mga balay, kag didto lamang sila makita sa suba. Nagsabat si Paraon, buwas. Si Moises nagsiling, matuman suno sa imo ginsiling. Agod imo mahibaluan nga wala na sing iban nga Dios kaangay sa Ginoo nga amon Dios. Ang mga paka magahalin sa imo mga balay, sa imo nga opisyales, kag sa imo mga tawo. Kag didto lamang makita sila sa suba. Dayon ginbayaan ni Moises kag ni Aaron si Paraon. Kag nagpangamuyo si Moises sing hanunot gid sa Ginoo, nahanungod sa mga paka nga iya ginpadala kay Paraon. Ang Ginoo naghimo suno sa ginpangayo ni Moises, kag ang mga paka sa sulod sa mga puloy-an, sa mga ugsaran, kag sa mga latagon nagkalamatay. Gintipon ini sa mga Ehiptohanon, sa dalagko nga mga tinumpukan, kag ang bugos nga duta nagbaho tungod sa mga paka. Sang makita ni Paraon nga maayo na ang kahimtangan, nagpatiga siya liwat sang iya tagipusoon, kag hindi gid siya magpati kay Moises kag kay Aaron, subong sa ginsiling sang Ginoo. Ang mga lamok. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, singga na si Aaron, hampaka sang imo sungkod ang duta, kag ang yabok, mahimo nga mga lamok sa bugos nga duta sang Ehipto. Gintuman nila ini, ginbayaw niya Aaron ang iya sungkod, kag ginhampak ang duta. Ang yabok nahimo nga mga lamok, kag nagpangutot sa mga tawo, kag sa mga kahayupan. Ang tanan nga mga yabok sa Ehipto nahimo nga mga lamok. Sa amuman nga bagay, ang mga salamangkero nagtinguha sa paghimo sini, paagi sa ilang mga magic sa pagpagwa sa mga lamok, pero hindi sila makahimo. Gani, may mga lamok nga nagpangutot sa mga tawo, kag sa mga kahayupan. Ang mga salamangkero nagsiling kay Paraon, ginhimo ini sang Dios. Pero nagpatigas si Paraon sang iya tagipusoon,
kag hindi magpati kay Moises kag kay Aaron subong sang ginsiling sang Ginoo. Ang mga langaw. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, lakat ka sing aga pagid kag pakigkitae si Paraon, samtang nagapakadto siya sa suba kag singga na siya. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo, palakta ang akon mga tawo, agud makasimba sila sa akon. Kung hindi mo sila pagpalakton, ginapaandaman ko ikaw, nga magapadala ako sing mga langaw sa imo mga opisyales, sa imo mga tawo, kag sa imo mga balay. Mapuno sing mga langaw ang mga balay sa mga Ehiptohanon, kag bisan pa ang duta nga ila ginatindugan. Pero sa sina nga adlaw, hindi ko pagpadalhan si mga langaw ang duta sang Gosen, sa diin didto nagapuyo ang akon mga tawo. Agod nga imo mahibaluan nga ako ang Ginoo nga nagagahom sa sini nga duta. Butangan ko sing kinatuhay sa tunga sang akon mga tawo kag sa imo mga tawo. Ini nga milagro mahanabo puas. Ginhimo ini sang Ginoo, kag ang nagadulom lang nga mga langaw ang nag-abot sa palasyo ni Paraon, sa mga balay sang iya mga opisyales, kag sa bugos nga duta sang Ehipto. Ang pungsod ginhalitan sang mga langaw. Dayon ginpatawag ni Paraon si Moises kag si Aaron, kanagsiling sa ila, lakat kamo sa pagdulot sing halad sa inyo Diyos sa sini nga duta. Nagsabat si Moises, hindi nagakaigo nga himuon ina dire. Kaya mga Ehiptohanon magakaakigid sa amon tungod sang amon paghalad si mga hayop sa Ginoo nga amon Diyos. Kung maghalad kami si mga hayop nga ginakangil aran nila, kag makita nila kami, batuhon nila kami tubtub mapatay. Malakat kami sin 3 ka adlaw sa disyerto sa pagdulot sing halad sa Ginoo nga amon Diyos, subong sang iya ginsugo sa amon. Si Paraon nagsiling, tugutan ko kamo sa paglakat, agod maghalad sa Ginoo nga inyo Diyos didto sa disyerto. Pero hindi gid kamo magpalayo, pangamuyo kamo tungod sa akon. Si Moises nagsiling, kung makalakat na ako, magapangamuyo ako sa Ginoo nga buwas gid nga daan. Ang mga langaw magahalin sa imo palasyo, sa mga balay sang imo mga opisyales, kag sang imo mga tawo. Pero hindi mo kami paglimbungan liwat, kag hindi mo pagpugngan ang mga tawo sa paglakat, agud magdulot sing halad sa Ginoo. Ginbayaan ni Moises si Paraon, kag nagpangamuyo sa Ginoo, kag ang Ginoo naghimo suno sa ginpangayo ni Moises. Ginkuha niya mga langaw sa kay Paraon, sa iya mga opisyales, sa iya mga tawo, kag wala gid bisan isa nga nabilin. Pero bisan sa siningation, si Paraon nagpatig aliwat sang iya tagipusoon, kag wala magtugot sa mga tawo sa paglakat. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 9. Madamo gid nga salamat.